komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:02. This time check is brought to you by AC. Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal. Bacolod, may preparasyon na para hindi makasunod ang bagong variant ng COVID-19 sa syudad. Pag-review sang joint venture agreements sang Basiwa kag Prime Water ginpangabay sa presidente. Sa balita nasyonal, pagbakal sang bakuna gikan sa China, ginpanawagan nga kanselahon. Mas sobra 1,000 ka mga alkalde sa pungsod suportado ang amendment sa konstitusyon. Sa balita international, kapin 28 milyones ka COVID-19 vaccines na baligya na sa 46 ka mga pungsod. Sa balita sa sports, gobyerno sa Japan padayon ang preparasyon sa Tokyo Olympics sa pihak sa panawagan nga ipaisol ini. Sa balita entertainment, Aramina engaged na sa iya businessman nga boyfriend. Samtang sa balita espesyal, mga tips sa pagbiyahe siningatig ululan. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Enero 14, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Natunaw ang ginabantayan nga low pressure area. Suno sa pag-asa, padayon naman nga naga-eksperyensya sang duha ka weather system sa Pilipinas. Naga-apekto man sa gyapon ang northeast monsoon o kun ang amihan sa pilakabahin sang Luzon, samtang ang tail end sang frontal system ang maeksperiensyahan sa Bicol region kag pila ka lugar sa Visayas kag Mindanao. Dugang pa manubo ang tsansa nga may bagyo nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility tub-tub sini nga weekend. Sa syudad naman sa Bacolod, posible ang pag-ulan karon nga adlaw. Ang temperatura matyagan sa 24 degrees Celsius, tubtub sa 28 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlag la 6:08 kaina sa aga, magatulod naman la 5:41 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ari na bakula kuno. Bakulaan. Bakulo. Balya say kaduha nga sambuwa sang balita, manok nga pink, wala pa kita ang pabo na luto na. Pero ang pato ginaluto pa lang ano man. Ano ni man, hindi ko sindi. Specialty of the house for today, adobo eggplant with wild mushroom oyster sauce. Wow! Very good. Doon nagutom ko. Very good kaya no? Buwangga. Hambal ni David Scott. Buari naman sa ang aking pinansyal na buhay ay naging kahila, sinagip ang bot si mo dira. Ari mo ay blocked. Good morning man sa kay Philip Isulat from Buen Retiro, Talisay, no? Stay safe man sa imo dira. Kay ABC President Ed Pregua sang Isabela. I think na siya ng ABC President, no? Barangay Kapitan ni siya, no? Sa kay aragyapon ng ato amigo Roberto Juan Bolgallo, si Maninoy mo aragyapon. Yes, Maninoy. Mayo-mayo lang daw, taway lang daw, tanaw-tanaw lang daw ang obraw ni Gani Maninoy. man daw. Asa mong niya kay medyo hapon-haponan ni si Ila, guro man og gabi na. So medyo gaplo pa taway guro nakakadto sa iyang eskwelahan. Way guro na eskwela. Eskwelahan man siya mo. Oo. Ha? Eskwelahan man siya. Basi na pag-guidance siya, na-suspend ano man. Basi na-suspend la. Basi wala. Basi na gano'n siya, nag-vacation leave siya dana yan. Sa kay amigo naton Ronnie Vega, good morning dira sa imo paring Ronnie, no? Sa kay
Momo Moises sa siyudad sa Bago ni siya. Marie Georgie. Kay Joan Cabaya. Ginagreet lang upod yada nga mga gwapahon sa Manville Royal. Si Rhea, si Florence, kay Johnny. Good morning dara sa inyo, no? Sa kay Robert Roma, Edsel Claridad, tamyaw naman si Hermay Jean Sagang, Sang Maria Elena, kay John Ray De Suyo Rosia, kagwapa kay Aksyon Eden. Small things, given. Always, hindi, always na natanong. Always, as usual. Given. Given. Inborn. Arios, si Vanessa Mayo is watching while driving to Minneapolis. Going skating. Kay Wow. snow. Kwanto mo ng winter mo. Oh, sana all. Yes, hello, Ma'am Vanessa Mayo. And of course, kay Dr. Mayo. Good morning. Good morning kay Dr. Mayo, no? Si Manino Juan Bolgan, kanya-kanya upod ta Action Boys sa Kwan sa January 22 to 24, mas skating sa Utah. Aling ko ti apitan nyo lang ko Agyan nyo lang ko. Pwede ka lang mapit actually. Ikaw okay, mapod ko sa agyon nyo ko. Tapos after 22, hapon, ipuli ka naman nila. Sugaton ka naman sa 23 sa aga. sa aga, tapos puli ka ng puli sa pagkahapon. hapon, Or bisan gabi pa. Oo, Kaya mo na. Rekta ka na lang ni Dayon. Kapos ang along the way lang man. Sa Utah man lang? Oo, along the way lang man Hindi ko sa Utah. Takot din, tutukan day Judy Dan sa Utah, sa Texas. Oo. Sa Walang problema. Susan Jaime Allen, natuto sa Houston. Correct. Tanaw to din sa ngampang sa Utah Jazz. Ginatabi naman ni Momo Moises ang Teodorico family sa La Carlota. Adelfa Ortega Lozada watching from Country Homes. Good morning dira sa imo. Tara sa Linaha Kayaw. Try, good morning dira sa imo. Kay Jin Buerom, mayang agaman, ha? Sige. Standby na kita sa aton nga mga nagapanguna nga mga balita lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:09. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, ginapaabot na nga makasulod diri sa Pilipinas ang bagong variant sa COVID-19 gikan sa United Kingdom. Apang ginpahayag ni Bacolod City Administrator M. Ang nga ang dako diri nga hangkat kung paano masiguro nga hindi ini madasig nga maglapta. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Ang nga may nahimo na nga preparasyon ang syudad agon masiguro nga hindi ini makasulod sa syudad sa Bacolod. Ginbalikan ni Ang executive order in pagkuasad ni Bacolod City Mayor Evilio Junior Diaz sa din required sa 7 kadlaw nga quarantine na mag-abot sa syudad sa pihak nga negatibo na may sa RT-PCR test. Sa pihak sa preparasyon, nagalaom si Ang nga hindi makalambot diri sa syudad ang UK variant nga ginkonfirmar na sang Department of Health kag Philippine Genome Center sa isa ka Pinoy gikan sa United Arab Emirates nga nag-abot sa pungsod sadtong Enero 7. Napabili naman sa syudad sa Bacolod ang single-digit nga COVID-19 cases humalin Disyembre 1 tubtob Enero 12, 2021. So kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, ang active cases sa Bacolod ang yara sa 50 base man sa ilang real-time data. Sunod kay Sorongon, ginalaki pa ng mga aktibo nga kaso sa mga healthcare workers kag empleyado sa hospital nga may 8 halin Enero 1 tubtob 12, may mga nagabusong man, LSI, apor kag iban pa. Dugang pa ni Sorongon, may isang nga napatay bangod sa virus nagligad nga Disyembre 30, 2020, pero ang record ang ginlakip sa bulan sang Enero bangod sa ginhimo nga verification. Padayon ginabantayan sang EOC ang mga kaso sang healthcare workers, mga nagabusong, dialysis patients, nagasulod nga LSI kag apor. Sa Bacolod,
200 tubtub 250 ang ginapatigan nga swab test sa Bacolod CHO, Bacolod Respiratory Outpatient Center kag mga pribado nga molecular laboratory. Hindi nato ng single digit nato nga cases since December 1. So that's already almost 42 days in the making, and we're happy nga at least ang aton nga death sa January 12 na stable kita at sa isa. Si Dr. Chris Sorongon. Nagsaka naman sa 27% ang hospital care utilization sa 7 ka hospital sa siyudad sa Bacolod base man sa datos sa Bacolod Emergency Operations Center tutob Enero 12, tuig 2021. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sa Bacolod EOC, ining datos ang mas mataas kumparar sa 13% sa Enero 1. Dugan pa ni Sorongon, ang pagsaka sa admission sa mga ospital ang inalakipan sa probable kag COVID-19 positive cases kag mas madamo ang yara sa ward ikumparar sa ICU. Ginklaro ni Sorongon nga ang mga gina-admit sa ospital ang hindi lamang sa Bacolod kundi lakip man ang mga pasyente sa Negros Occidental bagon hindi man tanan maakomodar sa public hospital sa Cadiz kag Silay. Sunod kay Sorongon, ang 27% ang manubo pa apang hindi dapat magkumpiyansa kag padayon nga ginamonitor sa Bacolod EOC ang ginausaran nga hospital beds diri sa syudad. Nagpatiga naman sing special emergency meeting si Negros Occidental Governor Bong Lacson kahapon sang hapon sa mga miyembro kag opisyal sa League of Provinces of the Philippines may kangtanan sa COVID-19 vaccine. Inay ginatambungan ni IATF sa Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. kag DOH Secretary Francisco Duque III. Nagsentro ang diskusyon sa plano nga tripartite agreement sa pagbakal sang bakuna kontra naman sa COVID-19. Nagligan nga Biyernes, Enero 8, nagperma si Lacson sa kasugtanan sa AstraZeneca Pharmaceutical Philippines Incorporation, Gobyerno National kag Department of Health sa pagbakal sang 100,000 doses ng bakuna para sa 50,000 ka mga persona. Ang kada doses na nagabalor sa 275 pesos nga may kabugusan nga 27.5 milyones pesos. Unanimous nga napurbahan sa sangguniang panlusod ang resolusyon nga nagapangabay sa Presidente Rodrigo Duterte pagi sa Department of Justice nga lantawon kag review ang joint venture agreement sa tunga sa Basiwa kag Prime Water. Ang resolusyon ang una ginduson ni Councilor Wilson Gamboa Jr. pero apang ginamindahan sa pila ka konsyal antes nga unanimous nga napurbahan sa virtual session sa konseho kahapon nga adlaw Enero 13. Ginpatag ni Gamboa nga wala nalakip sa resolusyon ang 60 ka mga empleyado sa Water District nga damlag lang gin-terminate bangod wala pa sila sang may nabaton nga pangabay nga nagapangayo sang assistance. Sunod sa konsyal ang ining issue ang iya gin-defer o kon gin-paiway kag liwat nga ipasulod sa SP sa masunod nga sesyon. Sa impormasyon ni Gamboa, mayara na sang petisyon in file ang Basiwa Employees Union sa Civil Service Commission. Aprobado naman sa mga alkalde sa Negros Occidental ang pagsaylos ng buildings ng Kapitolyo Provincial sa siyudad sang Talisay. Sa Zoom meeting ni Governor Bong Lacson kahapon nga adlaw, ginpahayag nga magapasar sa resolusyon ang Association of Chief Executives nga nagasuporta sa among nga plano. Inang igasumeter sa sangguniang panlalawigan para talakayon ng public hearing upod ang sektor sang mga negosyante. Dugang pa ni Lacson nga kung maplastar na sang maayo ang plano, ila pabalo ng contractor nga magatukod sang building nga gudi baloon kung saan pwede umpisahan ang construction. Ang pondo nga gamiton sa pagtukod sini among 900 milyones pesos nga gastuhon kontani sa pagpatukod sang bago nga Provincial Administration Center building sa 16,000 square meter nga propiedad sa atubang sa National Bureau of Investigation Bacolod Building. Ining kantidad ang kabahin sang 1.2 bilyones pesos nga loan agreement sang probinsya sa Land Bank of the Philippines. Wala pa mahibaluan kung bala may mga pamalaing maapektuhan sa dredging operation nga patayunon sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office sa Mambulo Creek antes magtakop ang bulan sa Enero. Sunod Executive Assistant Joe Marie Vargas, Cluster Head sa CDRRMO, Martes ang hapon sang iya ginpresentar ang problema upod ang City Legal Office, Bacolod Housing Authority, City Engineers Office kay sa Kapitan sang Barangay 2 kag Barangay 8. Duha pa ni Vargas, pila akong 7 katapak ang pagakutkuton sa Mambulo Creek nga iya ginalantaw magalawig sang 2 ka semana. Ginpahayag ni Vargas nga mag-ausar sang drone ang inatratapan para may baluan ang area kag kung makaigo ang ilang equipment nga pag-ausaron. Suno pa sa kay Vargas, ang creek ang wala na sang tubig kag puno sang basura.
Ginapaabot ni Vargas nga sa tiyon nga matapos ang dredging operation, malikawan ang pagbaha sa area sa Barangay 10, Barangay 12, Barangay 8, Plaza, Dalan Gatuslao, kag sa SM City Mall. May gupon nga balay, depende pa to kung pwede kami ka-agin na lang sa wala balay. May gupon lang rin nga gabay may pader. Tapi katika, which is not really, daw kwa na lang. Amo to yung decide na mong pag takod na siya mo na item, makatakod na sa side of what you mean operations. Ang kabahin sa pahayag ni Executive Assistant Jo Marie Vargas. Sa katapusan nga balita lokal, magapatigay naman sang aerial inspection ng gobyerno probensyal sa Negros Occidental sa mga lugar nga ginhalitan sang baha sa Northern Negros. Yan ang ginadesisyonan sa committee meetings sa sangguniang palalawigan nga ginpamunuan ni 3rd District Board Member Andrew Montelibano. Sunod kay Montelibano, ila pag-ausisaon kung may natabo ang pag-awas ng tubig o kung pagkatiphag sa water catch basin sa Malisbog Barangay Patag, Syudad sa Silay. Matapos ang inspection, ginsiling ni Montelibano nga ila ipatawag ang mga opisyal sa Department of Environment and Natural Resources ago di baloon kung anong paghahimuon para masiguro nga hindi masulit ang malala nga baha sa Northern Negros. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:17. Good morning sa kay Jen Oisiser, dira sa kay Bambi Padernal, may agaman. Rosalina Arellano Espartero, good morning. Sa kay Yasikate Cardones, may agaman dira sa imo. Remia Garcia, si Manila mo one ball kuno ari pa siya kay daw late na siya kuno sa klase. Na-late na siya. Tapuson niya lang niya aton nga program Ay daw late na siya kuno. Late. Amalia. Abi ko absent siya today. Late lang. Late lang. Late lang. Better late than never. Oh, better late than pregnant. Don't never. Better late than never. Amalia Anlo Bantilan, good morning man sa imo. Sige, Action Eden. Good morning, Dana, kay Joy Drilon. Good morning, Action Boy and Miss Eden. Maria Teresa Hofelenia. Good morning, man. Kay Sid R.R.K. Mayong aga, Action Boy, kay Action Eden. Kabay pa magbutlak na ang adlaw sa syudad sang Victorias. May aga sa akon Iloy. Sa iya akon Iloy, si Nancy Rivera kag mga utod, Syria, Denmark, kag tanan nga pumuloy sa Syria, kag sa Denmark, goro. Ako ng pangalan. Atuguro sa Syria, ang isa to sa Denmark. Correct. Kag tanan nga pumuloy sa barangay Lalagsan, La Castellana. Yes. Nag-request naman si Sir Noel Amar.
Bagay kay Inday Eden ang kanta bala Sir Boy ni Yeng Constantino ang title is Ikaw. Sample da abi day Eden. Sir, gali kay gahatag. Bago ko mag-sample, gahatag na rin sa akon nga Gcash. Or sa akon nga account number. Pangwarta ng tingog. Okay. Pero niya ako nga kanta ang Ikaw ni Yeng mo. Ikaw ang pag-ibig na binigay. Puso ay nalumbay ng kahit tagal. Ngunit ngayon ano nga na nalipat ako. Basta mo na siya. Pero sir, kung may sa uluhol kung inakakanta. Kung nakuha mo na ang Gcash or account number niya. Kahanay na lang ito diya. Wala na naya lipod-lipod on air yan. Balo ka kung aga, arin na si Aksyon Eden, ganyo sa gapon, pagka-uladlaw ga patrol rin ni siya. Pagkagabi, ni kanta niya sa bar. Oo, nan. Kanta may bayan eh, ang ganda. Oo, eh. Balaan mo mga, moonlighter. Moonlighter. Richard, ako ni Michael June Season. Good morning, man. Greetings mga kuno sa kay uncle ni Alberto Palma sa Dundee, Scotland. Okay. Bia Jonathan. Hi Action Boy and Action Eden. Kapamati kami subong straight from Kawayan. Makita man kamo namon sa live. I love your earrings, Action Eden. Stay safe from Herrera family. Kaya nga sulat niyo do, kuha niyo do ka nandiga Arabiano. Ay, ang ngalan, basahon ko? Amo na siya. Okay. Good morning kay Ano kay? Elizabeth Kasuyon kay Tete Huka Ti Tangata. Sa kanya sa New Zealand. The land of chocolates. Good morning. Good morning Danay Action Boy sa akon kilala nga doktor nga feng shui expert man. Ano nga feng shui siya? Mag-ano siya mag-ano siya sa iya nga pasyente. Mamba siya nga okay para likaw ka sa stress. Likawan mo ang mga tao. Likawan mo ang mga tao, mga negative. Makaililo ng mga tao, likawan mo. Amo na. May konsa kaliyado, may mga... May sideline niya nga pagka-feng shui. May na doktor, no? Good morning kay Dr. Esla. Sige, go. Go. Ano naman yung ako na tabo ni? Sige. Mariko Jinbuerom, good morning sa imo ha. Kay Jerry Azero Jr., good morning man. Keith Robert Hilsinger, watching from Brisbane, Queensland, Australia. Rokia Zamora Ubera, good morning. Jingmar Esconde Guanzon, katahom gulis ang tingog sang ihada ni Madam Eleanor Fukuda ba? Ay, si Maninay ko wala kita ka-comment. Linis si Dark. Singer gani sa bar. Kung gusto pa ni Ma'am Eleanor, Japanese. Gusto mo guro mga kandad ka mga breathless guro makita. May kiki-ay pa, no? Makita mong hinahanap mo. Pwede man Japanese. Japanese ano na yan. Solo na tanan yung mga Japanese ya. Standby yan na sa aton nga mga balita national. Sa balatian mga Don't just throw away questions and statements. Kasba nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYE The Morning Edition.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:26, detalya na sa mga balita nasyonal. Nanawagan si Senator Francis Pangilinan sa Department of Health nga kansilahon ang pagbakal sang bakuna ang develop sang Sinovac Biotech sang China. Ginhimo ni Pangilinan ang panawagan marapos nagwa sa trial sa Brazil nga 50.4% lamang ang efficacy rate sang bakuna batok sa COVID-19. Suno kay Pangilinan, 6 kapilo ang presyo sang Sinovac ikumpara sa AstraZeneca nga may 70% nga efficacy rate. Sa Lunes, ginanunsyo sang gobyerno nga nakasecure ng Pilipinas sang 25 milyones ka doses sang Sinovac kag 50,000 ka doses mag-abot na sa bulan sang Pebrero. Gininsista naman ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga hindi ang Sinovac ang pinakamahal nga presyo sa COVID-19 vaccine. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni Galvez nga pareho lamang ini sa presyo sang Novavax kag Gamaleya. Duga pa ni Galvez, patas lamang ang pagtratar sang gobyerno sa Sinovac, bangod ginpanubo sini ang presyo. Una dili naghatag sa listahan si Senate Finance Committee Chairperson Sonny Angara sang available nga bakuna sa bilog nga kalibutan, kag ginpahayag nga 2 ka doses ang bakuna sang Sinovac ang yara sa 3,699 pesos mas mahal ikumpara sa Pfizer BioNTech nga 2,379. Gamaleya naman nga nagabalor sang 1,220 pesos, COVAX Facility nga nagabalor sang 854 pesos, AstraZeneca nga nagabalor sang 610 pesos, kag Novavax nga nagabalor sang 336 pesos. Ginahulat pa sang Department of Health ang resulta sang dugang pang trials antes magdesisyon nga bakunahan ang mga kabataan sang COVID-19 vaccine. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, kaya ginaupdan sang DOH ang palayag sang World Health Organization nga nagakinanglan sang dugang pangapagtuon ang pagbakuna sa mga kabataan. Paatag ni Vergere, wala pa sang may nabakunahan nga nag-edad sang 16 anyos papanaog, rason nga dapat may nagakaigo nga ebidensya nga safe antes may patuman sa pungsod. Una, gipahag ni WHO Representative to the Philippines, Dr. Rabindra Abiyasinghe, nga manubo lamang ang nagakatapikan sang virus sa mga kabataan. Ginbulgar naman sang duha ka ginatudlo sospetsado sa kamatayon sang flight attendant nga si Christine De Sera nga gin-pressure sila sang mga pulis nga magpalayag nga may presensya sang illegal drugs sang ilaging tambungan nga New Year party sa Makati City Hotel. Sunod kay Attorney Abigail Portugal, may natabo nga mental torture kag misrepresentation sa ilan na day John Paul de la Serna kag Romel Galido bangod ginpamilit sa Makati Police nga magbutig sila sa pagsiling nga may gin-usar nga droga. Sa naibaloan si Portugal, ang legal counsel nanday de la Serna kag Galido kag sang tatlo pa nga sanday Gregorio de Guzman, Clark Rapinan kag Valentine Rosales. Ginpahayag naman ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya nga masubray sa 1,000 ka mga alkalde sa pungsod ang nagpabutyag sang suporta para sa surgical amendment sang 1987 Constitution. Sa House hearing angot sa charter change, ginpahayag ni Malaya nga ginapreparar na sang 1,180 ka miyembro sang League of Municipalities of the Philippines ang resolusyon nga nagasuporta sa surgical amendments lakip na ang pagkakas sang restrictive economic provision sang konstitusyon. Sunod kay Malaya, nakatipon na ang DILG sang 555,610 ka pirma sa mga tao sa ilang road shows sa 72 ka mga probinsya sa bilog nga pungsod. Sa separado nga statement, ginpahayag ni Malaya nga ang pirma nga ilang tipon ang gikan sa offline kag online campaigns sang 2019 tubtob sang 2020 nga ginapangunahan sang DILG Constitutional Reform Movement upod ang iban nga civil society groups, private groups kag iban pa. Sa katapusan nga balita national, gin-question naman ni Anay House Speaker Alan Peter Cayetano ang timing sang deliberasyon sa charter change sa Kamara. Kaginpahayag nga wala inisang koneksyon sa COVID-19 pandemic, rason nga dapat ipaiway lamang. Ginhimo ni Cayetano ang palayag matapos gin-resume sang House Committee on Constitutional Amendments ang deliberasyon. Angot naman sa resolusyon sang duha ka panalgan sang Kongreso nga tuyo amendahan ang restrictive economic provisions sang konstitusyon. Suno kay Cayetano, wala siya nagapamatok sa amendments apang gin-insister sini nga hindi ini ang husto nga oras agod talakayon ang nasambit man nga topiko. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:30. Kag para sa ato
ang good morning ano ko no kay Doa. Sige. Jennifer Lianyo Zonita Erlano watching from Taiwan. Erlano family sa taga Bigo, Pontevedra. Kay Dinah Perin, hi Aksyon Ira Nation Boy. Pamati kami subong sa inyo kag live. Good morning da sa pamilya ko sa Tuburan. Mga Mayordo family kag Tatsado family kag sa akon family Baligwat. Sakay Daidi, no? Grace Daidi Soke. Good morning dra kay Richard, no? Good morning dra sa inyo, no? Sakay Marilo Travilla Catinoy, mayong agaman. Jerry Samson, matapos ang pakikipagpalitan sa lain niya. Upo sila ni Laura Amanda. Joanne Obligar Bulyag. Good morning, Oringaw. Watching live now sa Oringaw, Cabancalan City. Emma Villamor Lenihan. Good morning kuno sa taga Silay sa Mambulak. Emmy Esmeralda Dulido. Good morning man sa Imodra. Good morning, of course. Nagatanaw gyapon Action Boy si Sir Alex Fuentes and kay Sir Robert Hampton dira gali sa may BCPO. Nagatanaw yun always and forever. Ano sa Always pulis man na siya? Yes. Okay. PO2. Congratulations gila sa aton nga mga pulis bala nga nagtaas ang nagsaka ang ranggo. Si nag-process pa lang sila kuno. Pero sabi ko nagsaka sa kanang ranggo. In storya ko ligad si Sir Gabana. Hamali nag-process pa. Sino nga na? Sila gini, si Gabana, si Sir Heber. Sidel. Si Sir Del. Heber. Heber. Sir Kulanag. Kulanag. Sa no, pumayara. Sa no, pumayara man. Dugay-dugay. Dugay, Hindi na general na. Spoil. Dugay, general na. Sige. Kay Rose Wenner, dira sa Germany. Good morning dira sa imo. Oo. Ginahulat ko actually bala. Mag-comment liwat si Sir Noel Amar. Kung kumusta man na, di kay ginkanta mo ang iyang kwa, no? Oo. Nera Hiroche. Nag-comment, nag-react diya sino to ginagambal ginatong kanami sang tingog sang areo kataong gali sang tingog sang ihada ni Madam Eleanor Fukuda si Sid Ark. Si Sid Ark. Ano yan si Mama naman? Basta secretary siya si Ma'am ni Maninay ba siya? Sige. Standby na kita sa aton dugang mga balita. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Sa detalye na sa Balita International, ginpalayag naman sa World Health Organization nga kapin 28 milyones ka vaccine doses na ang nabaligya ilabi na sa mga manggaranon nga pungsod. Sunod kay WHO Emergencies Director Michael Ryan, kapin 46 ka pungsod na ang nag-umpisa sang ila vaccination campaigns. Naibaluan sa records ng WHO, naglamot naman sa masobra 1.96 milyones ka mga tao ang napatay bangod sa COVID-19, samtang naglamot naman sa masobra 92 milyones ka kaso ang record sa bugos nga kalibutan. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, nagtanyag naman sa 88 pesos nga base fare seat sale ang Cebu Pacific para sa mga turista
Sa statement sang Cebu Pacific, ang seat sale ang para sa 30 ka domestic destination nga mag-umpisa ang pagbiyahe sa Enero 13 tungtong Disyembre 31. Nagtanyag man sang barato nga antigen test ang airline nga nagabalor 700 pesos para sa mga pasahero nga gikan sa Manila paagi sa ila test before boarding process. Ginpahayag man sang airline nga mayara sila sang RT-PCR test nga nagabalor 3,300 pesos nga ginaproseso sang PADL Health Metric Incorporated kag Safeguard DNA Diagnostic Incorporated. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 48 pesos and 2 centavos. Singapore dollar 36 pesos and 18 centavos. Hong Kong dollar 6 pesos and 19 centavos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy. Dala na lang. Sa aton Balita Entertainment, Action Boy, of course, engaged na ang actress nga si Aramina. Sa iya sini nga businessman, gali ni nga boyfriend, Action Boy, si Dave Almarines. May picture da siya, ipakita ta. Action Already, pakita sang picture. Gin-send, gin-PM ko da sa imo. Yung picture nila ni Aramina. Okay. Gin-share, Action Boy, sang actress nga sa iya Instagram account, ang pila ka mga pictures sa natabo nga proposal. Dali lang gidahol tan yung picture. Sa itong January 12 sa Laguna. Lakip dire, Action Boy, ang caption, nga nagapasalamat siya nga nag-abot sa iya kabuhi si Almarines. Kag answered prayer, Action Boy. Gina-pray gid dili niya yan. Ha? Gina-pray gid Oo, dili niya. Ikaw bala. Gina-pray mo ginayang right person for you. Okay. Para hindi ka magkanto sa Pero si Aramina, nakagi na sa pamana, wala? Wala siya. Okay. Wala siya kagi pa First man. ni siya nga. First niya. Pero may mga ex siya, syempre. Kay amo ni bala may bata na siya, di ba? Si Amanda Gabriel. May ex ka gani, si Aramina. Wala ko yung ex yada. Amanda Gabriel, Action Boy. Si iya anay boyfriend nga si Patrick Meneses. Okay. Pero May bata siya. May bata sila. Si Amanda Gabriel. Amo na, pero kilalain naman around na. I don't know. Perfect. Amo ni siya nag-propose kay Aramina. Kilala mo na si Almarines, hindi. Si Aramina lang ako niya. Pero si pakilala ta ka. Si Pakilala. Almarines ang karon President kag CEO sang Philippine International Trading Corporation. PITC. Okay. Bongga. ha? Grabe. Gwapa gyapon kay Aramina, no? Pila na ni siya man ang edad niya? 1979 siya. 1979, 142? Oh, 142? Ito April, ito pala yung birthday Ati mo mo nakita 42 ko. sa April. Grabe, no? Okay. May chance ka pa tani. Hindi na pagliya mo 42. Pero, very nice na wala kay Aramina, Action Boy, kay Liga, ito wala dumduman mo ito sang golden anniversary naton. Gin-PM na siya na mo ni Action Dorel. Kag nag-greet na siya sang golden anniversary Correct, di ba? Grabe na siya. Do ka ano lang bala, low-key lang bala, Action Boy. Naman siya, no? I-PM ko man sa mag-birthday mo bala. Oo, please, please. Sa imo birthday, pwede Mala na? siya mapadala siya sang iyang kay ga chef pag ina siya Action Boy. Kalami na sang iyang mga Padala siya food. Oo, padala sa iya food. Sige. Namin na yung mga luto-luto niya. Balita sa sports. Padayon ang preparasyon sa gobyerno sa Japan para sa pag-host ng Tokyo Olympics sa nga summer matapos ginpaisol ini bangod sa COVID-19 pandemic. Sunod kay Chief Cabinet Secretary Katsunobu Kato, ilay padayon ang hinampang sa piya ka nagagwa sa survey nga madamo sa mga paguluyo ang luyag galiwat ini ipaisol o kon kansilahon. Naibaluan ang Japan ang naga-eksperyensya na sang third wave ng COVID-19 kag madamo sa gyapon ang naga-positibo nga pasyente nga ma-record sa sulod sang isa ka adlaw. Madumduman ang Olympic Games ang intala kuntani sang tilikdan nga tuig 2020. Balita Espesyal! Good morning, people of the Philippines! And of the world. Ay, bungga! Namiyan ko wala sa ngaton nga collab nga diba? Kaya doon connect ito ngaton nga paminsaron. Yes. B1 kag B2. Baboy 1. Hindi iya banana. Kapamati gido si Anthony Jones sa Villa Ceblano. Good morning! May araw mo na siya nga kuhan bro bulo balita mo na sa salakat sang panahon. True. Doon ka bang gas election boy, no? Dugay-dugaya pang kwaon. Ito na lang yun sila yung mga ang mga first taga-Energy contents. Fans Club, bala? Hindi niya mabangbang yan. Dugay-dugay, mati ako doon. May mga recorded sila yung mga newscast, mga weather update, may mga kanta sila nga,
fine-tuning lang kinahanglan. Komplito, gina-action boy, May mga kanta sila, may gaobrad sila sa mga nanami, na mga nangilang na utihan nga nila, i-post nilang tanan nga pictures ang mga membros ng Energy Fans Club. Sila, may mga layout sila. May mga layout. Para natuguro sa tarpaulin. Feeling ko, gid. Budget na lang ang kulang. Budget na lang ang kulang, action boy, no? By the way, dali na gid, no? Kasi malipat ko bala, ginatamyaw ko lang isang happy birthday akong bro bala, si Derexis June Eras. Birthday subong pulis ni sa sona. Ito yung makanta ng happy birthday. Oo Happy birthday to you. Okay. Nakabongga. Happy birthday, bro ko June Eras. Dira sa barangay Panukoy. Correct. Sa na ang last nilang assignment is station commander sang police station 10 mo. Wow. Sa Handumanan, di ba? Sa Handumanan. I think, daw mo ng last niyang assignment before sa nag-retired. Retired na niya siya? Oh. Retired champion but never tired. Retired but never tired. Correct. Sakto gina. Amo ginadang kantuan tatanan. Kung kantuan naman. Sige, sa ato na rin nga balita special. Una lang kami. Oo. Una lang kamo. Sa ato nga balita special action boy kay hay, natapos gid. Haling Disyembre nga istorya no sa syudad kag Banwa diri sa Negros Occidental. Dili naman kita action boy. Tama syudad kag Banwa sa Cebu. Sa Negros Oriental. Kamba sila ay nano lang. Oy, effort mo lang mag-research ha. Nano ka mo. Mga tips action boy danay sa pagbiyahe siningat tig-ulula naman. Kahit tila niya. Ka pa. Sige. O action boy, wala na ya makapugong ya sang sang imo ya yagang. Si Presidente Trump galing impeach naman. Kaduwan. Ulihi ko na nakita action boy, dahil international. Kaduwa na siya ginimpeach. Abilidadan yung presidente ni Trump yan. Grabe gid. Sa history sa Amerika, siya nga yung presidente nga kaduwa impeach mo. Tapos manugali na siya sa January 20, tapos gin-impeach pa. Manugali na siya sa January 20, gin-impeach pa siya. Dason na luwas nga gin-impeach siya, may ara pag-move nga daw kuan bala ining 25th Amendment bala. Oo. Kamalo kasi ko ng 25th Amendment. Explain na. Ang 25th Amendment na, ang tanan nga cabinet secretaries ang tanan nga cabinet secretaries na mabuto na sila kay palinon sila. Naghalin so, ka na. Sa Pilipinas kung sa Pilipinas mas na Pilipinas sige na lang pilihan naman lang kadlaw bay na lang da. Oo, or siya mismo mambal nga sige manaog una lang pagulto ng January 20. Diba? Galing kiti matira matibay amo na da sila correction duwa siya ma-impeach. Kanino nakabongga. Sige. Nagali na gina siya. Sige ate, direct kita na action boy sa balita special kay basi may mapa US para magtambong dito sa impeachment. Oo. Ti una yung direction boy, kitila niya na subong. Of course, magdala ka gid iya sang payong gid yan. Kaya syempre, ang gamit sang payong, yan, hindi lang yung ulan. Init pa gid. Pwede man init. Pwede man nga kung gabi karaga puli, panghampak mo dala. Mo gamit, diba? So, dapat dala ka gid sang payong. Panghampak mo sa mga ido. Oo, panghampak mo sa mga, kung laway, manyak. Kung gwapo, stalker. Na, pwede mo siya ipanghampak, action boy. Amo na da siya. Kagati, syempre, ang iban nga lang action boy, syempre, mga millennial age bala. Doon natakar magdasigi kadala payong. Kaya maguba, syempre, poise and bearing. So, timera, mga ginabaligya nga payong, nga mga gagmay, pwede sa bag. Galing sa, hindi na pwede sa bag na mo ni action dorel. Kay bato na dala nga mo nga bag, bugat na nga daan. Dugangan, pag inamon payong. So, cancellation of activity. Ano tayo, tanan yung mga earrings, tanan yung mga gold bars. Gold bars. Arada. Amot ka niya, ang bugat mo sa bag na mo, action dorel. Hindi, mag-isa bugat, ganun kay gagmay lang mo. Amo na? Pero kabalo nga, kusgan kami. Gakwat kami yung 50. Baskugan. Baskugan. Gakwat kami yung bala isa kasako, mabugas. Oo, gano'n eh. Diba? Hindi sa 4th floor pa na, Tapos, inamulan na namunan siya doon. Kung mga tag-CSM, ganun, tag-isa-sako bukas din ko ayang duwaw. Gabaka-baka. Yung makabaka man sang pasaan sa ilang. Siyempre, ang bugas na na-reaction ko. Sige. Pero, isa kasako, baliwala. Sus, bis ka magduwa pa kasako, basta hatag.
Hindi ka pamanin sa blessing. Okay? Tihalin sa payong nang lambot ako sa bugas. Sige. Speaking of bugas na reaction boy, kita mo meme sa Facebook? Why? Ano? February 14. Ang bouquet sang bulak, 2.5. 2.5. Ang isa kasama mo boss, 2.5. May nakabutang dayon, ayusin mo ang desisyon mo sa buhay. Depende na. Ginpasa ko naman to sa kilala ko Depende na ako anong yata mo sa ako. Ang bulak yan, dumdumon mo na malaya na siya. Oo, malaya na siya. Dumdumon mo nga hindi na siya magapabilin ang iya kahumot. Oo. 2.5. Oo. At least ang sako sang bugas, maubos mangid siya. Pero damo makakao. Damo makakao. Kaya kung may 2.5 ka, hindi mo ang bulak, hindi mo na bala masulod sa wallet. Correct. Kung gusto mo, yatag lang sa... I-cash na. I-cash na lang na, kaya siya lang bala sa bulak na. Correct. Or kung gusto mo mas romantic, pwede ka man kabakal sa cellophane bala para sa bulak. Ibutang mo daw yung 2.5. Ba hindi yun? Pwede daw. Walang hindi yung problema. Doon sa money cake mo na, no? Oo, nan. Amo na ha? Pagbukas sa iya nga bouquet of flowers, may butong-butongon sa bala. Oo, correct. Kaya bati ka na? Teka, engineer da ha? Nan. Congratulations sa new job. Ayusin mo ang desisyon mo sa buhay, ha? Oo. Congratulations. Na naman siya? May new job. Ay. Kasi dugay siya nang ako interview hon. Perfect. Dira siya sa letter D. Amo na dana yan. Ikaduwa action boy, paminsaran. Siyempre, paminsaran mo kitang imo porma. Purma. Ang porma mo, siyempre, tigululan, magwa kay action boy. Naka-gown ka da imo yan. Oo. O kung naka-ano ka da, abi, naka-short ka da, kag naka-spaghetti or sleeveless ka da, tapos paglambot mo, simo ka to, nagakurog-kurog ka. Yan. Magreklamo ka nga katugnaw. Yan, sinusugo sa imo, yung mag-spaghetti ka. Yan. Gani, tapos So, magkanto. mag-off-shoulder ka. Sampol, makanto ka sa opisina nyo. Amo na yung pormada mo, ang imo yung mga upod, ga jacket. Ga sweater. Tapos kasi, syempre ganda ng aircon, kaya may mga computer ka mo. Tapos nag-request kayo sa imo mga upod, Patyon yung talaga patyo ng aircon, kinatugdawan ka. Ang mais na dahil, ikaw ang patyon. Hala ka butal sa imo. Ang mga kadamo sa inyo sa opisina, ikaw lang yung nag-request Gani, niya. ma-adjust lang sila sa imo. Kahit tungod na nakaspaghetti ka. Oo. Nga, basi ang mo, ay, basi dugay-dugay, maanuson ako na kaya ang huyop sa aircon, narin sa likod Hindi ang ko. lahat mo na tayo mo sila ko lang, ayusin mong forma mo. Oo. Kaya ka spaghetti ka, ang tsura mo doon, anuson ka. Dohangin! Gakabit tayo ng kalain action boy mga laki naman mo yung kirada diri lang talanay mo lang sa kaulan. Minsan na mong anuson, damo ko na nakita mo. Nga nag-spaghetti, wala nga daw ka anuson. Ipilit, hindi sa hindi ang Pilit kaya. niya nga, ma-spaghetti siya, nga daw ka anuson sa iyo. Gakuko na kagawbo. Ngayon sige, spaghetti na naghapon na Nakilala ko na gano'n, hindi. Saka sa stasyon, ng kumpanyo, kung suksok mo naman ako. Nga panyo sila, hindi ko tuwagin mo nga. Bayot, doon ako para lang kadako sa panyo ko. Nataga-admin, gina mo. Shout out, Das! Hindi ko mo ayaw mo nga outfit. Doon para lang kalapad sa panyo ko. Grabe no, pero tiki-sleeve action boy, masiko pa ng lawas. Amo na yung pambato, yan ni action mark. Ay, sorry, nambal ko. Butangan ko lang bikwan. Butangan ko lang higot. Pwede na mo, no? Oo, pwede man higot-higot. Lambot sa likod, yung action boy. Pwede, grabe. Tapos, makurog-kurog tayo. Kay kulang ang tela. Depende man ako ng action boy sa bayad mo. Sa sastre. Kung 20-20 lang man mo lang bayad mo, di syempre, mo lang inayin mo makuha. Pero tiya mo na, dapat appropriate gid mga ka-action. Hindi mo gid pag i-push nga gusto mo nga sexy ka dira. Hindi mo pag i-push Pero nga. in fairness, yung ako niya ginamensyona na sexy, Yes, sexy, beautiful. Hindi, witty, brilliant, pang binibining Pilipinas. Hindi daw anuson. Ala do ako, sunang. Ti dapat action boy, amo na ni ko ng tiyempo nga ipagwa mo na ng mga tanan mo to balagin usikan oras sa ukay-ukay. Correct. Tanan mo Atong to nakikagawan ka to mula. Gabutungan ka. Gabutong. Mine, ako na ko niya.
Una nga, gina ko pa na nalantaw yan. May kakatabugin pa na. Natabo na, oh. Grabe, no? Kaya na ko pa na nalantaw yan. Tinantaw yung muna. Tapos ginabakal pa nila kung hindi tig-ululan, no? Tapos, syempre, nagkapangamuyo sila mag-tig-ululan para masuksok na Amo na nila. sila mga kabagdanan kung isa sa mga pag-ulan. Amo na. Kaya mo na nagkapangamuyo. Ala, tani mo gamit ko na itong yung bakal ko. Na, may basulo na pa, ha, mga ka-action. Kaya grabe yung action boy. Kaya, ano ba lang gusto mo ba na daw ka feeling abroad ka? Mga fur na ba lang ang mga jacket na gusto mo gid na nga suksukon diri sa Pilipinas, sa syudad sa Bacolod. Yung ibang guro to, nag-ano, no? Oo, saan pa ni mag-ula. Saan ko ito magamit, man? Para magamit ko itong ako, nga jacket nga. Napablatter ko to daan sa station 1 to sang pisyon. Sa ofisyo nga agaway po. Amo na action boy. Pero ti dapat, for example, ang action boy, dapat ko, no, like sa mga sapatos, man bala, dala na dirang sapatos. Siyempre, kung tig-ululan, hindi ka action boy, mag-canvas ng mga, or tela, bala nga mga sneakers. Dapat like mga leather, or mga plastic. Oo, amo na siya dapat ay mo gamiton. Kaya ti, siyempre, isa man action boy, sa rason nga magbaho ang imong tiil. Kung sabagay, iban, bisan na waiga ulan. Bisan tig-ilinit, bisan summer, given na inborn. Pero, boy, ina daso. Ikaw ba, lagi na itraan mo, gidlain-lain. Daso na lang na bala. Mabuslot, kita ka lang ng kilid mo. Sige, agida. Ang next action boy, of course, magbiyahe ka kung tig-ululan. Siyempre, magdala ka gid sang extra nga bayo. Kaya hindi mo mabala ang action boy, basi nga mabuslot ang imong payong. Mabasa ka. Kaya dapat may gamiton ka ganyan extra. Matamsikan ka, tamsakan ka. Oo. Lakyan bang insan niya? Oo. Kung na kuya, basta makita ko na nga muna, kag gadala ko sa lakyan, makita ko nga may tubig, kag may tao, hinahinay ko na yan, hindi magtamsak. Oo. Ay ba niya, huwam! Kaluoy action boy. Kaya iba niya nag-enjoy sila dugi na car wash ang ila sila sa lakyan, kay ko man sang tubig. Tiyang tupada, na, especially mga nagamotor, abe, nga timingan makatupad sa imo. Kung nagalakat na lang mismo sa dalan, ate, kaluluoy, gid kay matamsakan. Ang mga nag-drive lang isa, be sensitive man sa yes, correct. Sa tanan gid nga oras. Ako isa ka katabo lang matamsak na siya kung hindi ko matiparahan. Oo. Kung hindi ko matiparahan, pero basta matiparahan ko, kag may ara, kapin pa may magdungan ko nga motor, mahinay ko na, hindi ko siya kadali, ako mahinay ko na. Kaya may otherwise matamsakan na siya mo. Human consideration, basi nagadali pa to siya, basi may interview pa to siya, babe. Kinala niya pa magpuli, matamsakan na siya. Basi may interview to sa sobra. Oo. Pero ang isa na lang gida sa solusyon, kung gaulan, hindi na lang magmotor. Ako na tayo isa sa solusyon. Diba? Hindi na lang pag-ipilit. Pwede mo ka kapasugat kay Action Boy. Okay. Gadulong siya gani sa Next, Action Boy! Siyempre, mga mga sandata, Action Boy, mga panaming contraction boy, sa pagbiyahe mo. Siyempre, madala ka gano'n sang chinilas. Oo. Ganun ka-effort, no? Madala ka gano'n chinilas. May kamuya, mga babae, may mga bags kamuya. Oo, ikaw bag ka naman mga lalaki, why na yan? Hayon lang na yun. Oo, kung ano lang na, lawas ng katarungan lang itong bitbit. So may bitbit sila, may upod sila nga bayi, ako nasawa nila, liugod, abi butang sa akong bitbit. Sa ang dugang naging bugat ang amon nga bag. Ano na yaman? Nan. Tapos Action Boy, syempre, kung may chinelas, advantage yung may gitoon mo, kaya kung magkanto ka sa eskwelahan, nabi sa opisina mo, naka-chinelas, kaya hindi mo basahin mo sapatos. Especially kung amo pa nabing natago-tago mo nga sapatos. Oo, ginapagwa mo na siya. Lagsa lang ginapagwa ka sapatos. Oo, tapos mabasa pa sang ulan, cancel. Na. Kado Action Boy, magdalagid sang plastic. Ikamay mo lang na conserve space man sa bag, kag mag-an lang man siya. Kaya para dila siya mo, syempre, ibutang mo daw mga basa. Basing namin mong miga mo to, Blayaw. Ano? Nga plastic. Ay, wala. Wala ko yung amiga nga plastic. Kay, kung makita ko nga plastic pa lang siya at first, cancel na dahil. Wala na siya. Exist sa akong life. Plastic ka, hindi ka pwede madala. Kung sa pang-ulan ka lang. Pang-ulan ka lang. Dason ka lang. Mabuhi ko kung wala ka. Good! Ang next Action Boy, magdalagid sang tissue. Kay kabudlay man magdala ka kuno sang tualya. Mas nakapagid sa bag. So, tissue lang para i-ama mo lang na sa mo face. Galing pa tayo magpulo-pulo sang ulo mo. Pwede mo na mga tawilet, bla? Oo, pwede man. Good morning, bla lang. Good morning. Yes! Kaabot pa Action Boy. At subong may good morning pa man nga towel. Nga good morning, no? Kagkasikat sina. Oo. Nga good morning.
Explain ko to yung short lang. Brief Yan and ang gusto concise. mo, good afternoon. Pwede man kung hapon ko bigamiton. Or kung gabi ko gamiton. Good morning, good auction boy. Kay sa ako lang niya. Good morning because tanan nga tao nga nagagamit sina kalabanan, di ba, mga average or mga aga pagabugtaw. Aga pa sila gapang himakas. Ti gabalha sila. Mga balalason lang mga tao. Ang ilaw brabla balalason. So, good morning. Good morning. Perfect. Tsakto ba na ako ng mga analysis? Ay, dalom kag santo. Oh, good. Last action boy, magdala sang first aid kit. Biskan bulong, no? Oo, biskan gamay lang ng cotton lang, abi, kag, ano na gani? Cotton buds. Hindi cotton buds, ano mo naman? Cotton Betadine. or cotton buds kag betadine. Okay. Kaya ti syempre action boy, kasi may mga baha-baha, wala ti pang cleansing mo dadine, para ikaw sa leptospirosis. Correct. Good! Kado daw sa leptospirosis. Ay, mayroon pa ganito, dala ka ko na action boy, isang bisan biscuit lang, or dulce. Kaya kasi mas stranded ka dira sa ulan, timing, layo ka sa kabihasnan. Basta kung mag-ulan, siguro duhon mo, kay base mag-ulan pa ka ba sa likod, then may kuhan ka da. Oo, ako ya. Labo niya maka-prove action boy, na kompletong unod sang bag ko. That's why nabugat. Hindi ko sa sino may kuhan naman, may pagkaon naman, bubukas ang bag. Bukas din sa bag yan. May tinidor, may kutsara, may kutsilyo nga gamay. So, may mga hupya. May lighter, pero wala kayo gasmo May ka. hupya, may mani, may hindi ko sindi sa bag. Pero at least akong bago lagi nasubayan. Kagda mo makapulos. Amo na dang importante. Sige. Kaya kagawad tulay abalahon, good morning dira sa imo, kagawad. Yasi Kate Cardones, of course, good morning. Good morning, Galita na action boy, kay amigo ni Sir Dugay na utang ko, Nonoy Andan, kag Manong Bebot sa Kapihan, dira sa Punta Taytay. Salamat! Sige, Mila Alit, good morning sa imo, Mil. So, standby na kita sa aton dring kung sa Aksyon Hotline. Upod ka Aksyon, Art Tayhupon, ang inyo naman din ng news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag Aksyon, Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,